Mga kapuso, bana nga naglabo patay sa iya asawa sa bakante nga lote sa Bulilao, Mandurriao, nadakpan sa banwa sang Lambunaw. Pamilya sa biktima hindi makapati sa nahimo sa sospek apang desidido nga magpasaka sang kaso. Yaring balita ang gintutukan ni John Sala live gikan sa Bulilao, Mandurriao, syudad sang Iloilo. John, anong latest? Jert Adrian, wala makontrol ang kaugalingon bangod sa tuman nga kaugot. Ini ang rason ni Domingo Lasa kung nga napatay siniyang iya mismo asawa. Apang ang pamilya sa biktima ang padayon nga nagasinggitan sa hustisya. Ano pang ang pagkinulsul na hindi na mapabalik ang kang bata ko, ang kabuhi ka bata ko, kung may mo nga ibalik na. Emosyonal ang iloy sang biktima nga si Varcelisa samtang ginapahayag nga hindi mapabalik sa paghinulsol sang bana ang kabuhi sang iya ginpatay nga bata. Nahibaluan nga tuba ng paghinulsol ni Domingo Lasa, 55 anyos sa ginhimo paglabo tubtob mapatay ang iya asawa nga si Emeline, 56 anyos. Suno kay Nanay Varcelisa, hindi gid niya mapatawad ang umaga. Hindi ko mabaton, sir. Kabilog ko makabuhi. 5 kabilog bata ko, mugid lang ang subag ko, ang kinasarigan ko. Kung ano maabot, kanakan, sir. Pasado lang sa iskapot sang agas ang gidaligar ginpatay sang sospek ang iya asawa. Pagkatapos sa ginhimo ang krimen, nag-ilis ini sa ilang balay kang nagpalagyo padulong sa banwa sang Lambunaw. Kag alas 9 na sang gabi sang nadakpan ini sa barangay Walang. Sanggit pakingangutan sang news team ang sospek wala kuno ini maghuna-huna na siyang manginrason sa makahalanusbo nga gitangatan sang iya asawa. Si Emeline ang nasapwan kahapon sang hapon sa bakante nga lote malapit sa Diversion Road nga nagahapa kag wala na sang kabuhi. May mga pilas ini tugas ang pagpanglabo sa liog kag may mga pilas man sa kamot nga posible tugas ang pagsagang sini samtang ginalabo sang sospek. Pag-abot nila dito nga may konfrontasyon nga natabo. That's why nga natabo ang paglabo niya sa iya asawa. Pagtuan ni Domingo, pagpangimon kag away mag-asawa ang rason kun nga daw nagpalanulom ang iya kuno panulukan. Di ako manhid ako nga klase kang kang lalaki. Himuon ako tando-tando kung ano himuon na. Kung din ikaw ituro, kung din ikaw Kaya ako, sir. Amula sir, ko, hambal ko lang. Amura gani nga kung sa gantangan, puno nan, ginakaris din, sir. Sanggit pamangkot naman sang news team kung anong mensahe sini sa tatlo nila ka mga kabataan, pulpiyada na lang ini nga naghibi kang nagpaiway na nga magpa-interview. Kay na kaaga, kuharos la, sir, makaguro, ako sa may sildaan. Habang pagklaro sang iloy sang biktima, hindi matuod ang maginbuyan nga akusasyon ni Domingo. Ang bata ko kilala ko, gidalin tang draga. Huwag nagapangin lalaki. Preso sa karon sa Mandurriao Police Station ang sospek ang nagapakatubang sa kaso nga parricide. Jert mismo ang makaingod balay kag ang pamilya mismo sa biktima ang wala gid sang ideya nga may ara sa ginaagyan nga mga problema ang mag-asawa bangod lunsay mga hipuson ang mga ini. Gani ang krimen ang nagtugagid sang pagkakibot kag pagkatublag sa ila diri komunidad sa barangay Bulilao, Mandurriao. Jert, Madamo gid nga salamat sa update kapuso John Sala.